Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Raga! Kagkaroon ang Inyo News Team. Sa ato nagapanguna nga mga pangulong dinalan sa mga balita lokal, duha ka Nokpo pulis nga nagpositibo sa paggamit sa illegal nga droga nag-awol. Bitaw nagpangabay sang dugang nga isa kagatos nga traffic enforcers sa LGU Bacolod. Sa mga balita nasyonal, Priority Group A4 list para sa COVID-19 vaccination aprobado na sang National IATF. Kwalifikasyon para sa luyag mangin contact tracers gin panubo sang DILG. Maayong aga Bacolod, maayong aga Balugabahin sang Western Visayas. Karon nga adlaw Sabado, Abril 17, 2021. Ang inyong news team, Aksyon Iden Aboso. kag Aksyon Boy Duran, ang mga balita lokal pagkarapos lamang sa Happy Saturday sa tanan sininato ng mga ka-aksyon. Happy Saturday, Action Boy. Good morning, Danay, kay Miss Rizali. Hello, kuno. Good morning, kuno, pre. Miss Tofago, good morning, man. Elmer Peloriana. Good morning, watching from Punta Balyo, Sipalay City. Oy, sa Sipalay City, yun na sirado na tuloy at mga beach resorts, no? Bangod sa COVID-19. Kasi voluntaryo lang na si Mayor. yes, oo. Si Ma'am Christine Menyes Villalobos, good morning man. Kay Sir Alex Monteza, kay Pangga R.R. Hinyo, isa ka mabugnaw nga aga sa programa nga Numero 1. Good morning Tito Boy, kay Inday Denden. Thank you. Kompare ko, Bia Jonathan, good morning man. Kag sa akon sining, nga ihado, baby Tantan, good morning. Ma'am Rowena Lopez Mendoza, good morning, watching from Kuwait City. Salamat, gid. Ma'am Emmy Esmeralda Dolido, good morning. Sir Noel Amar, of course. Tamyaw niya lang friend niya si Ma'am Vanessa Mayo, of course. Ma'am Vanessa, Ma'am Kelly Jelly, and Melly Oligios, June Season, Bia Jonathan, and Dennis Roma, good morning. Elizabeth Gonzalez, good morning man. Ephraim Arus, pag-greet niya lang ang wife niya si Sally, sang Sally Lechon Manok, sang Sumag Market. Salamat. Rowena Lopez Mendoza, ano update sa Bagyo? Ang update sa Bagyo, nagsulod na siya sa aton Philippine Area Responsibility. Kaginbatak ng ginbatak ng Tropical Signal number 1 sa pila ka lugar sa Visayas kag Mindanao. Tanawan niyo lang sa post na sa Facebook kay naka-post na ko. Pero wala pa makalandfall. Oo. Hindi man siya. Oo, wala man sa chance. Ma'am Vanessa Mayo, happy weekend ko na. Salamat. Arman Regalado, pag-greet nilang ko na si Dina nga nagapangape. Hello. Kay Josephine Lacson, good morning man, watching from Manila. Of course, kay Maninoy ko, Juan Bolgalio, good morning. Yes. Kagapo, nag-chat kami. Oy. Winner. Termina saya Winner. Termina saya winner ya. Si Maninay mo Alma, good morning man. Good morning. Alma Alvarez Gallo. Basi printihanan ni sila Ni ni Ma'am Vanessa. Sang laga si Ma'am Vanessa Alvarez pa now? Guro. Okay, Vanessa no. A. Mayo siya ba? Di basi printihanan ni sila ni I am siya gali Vanessa M. Yung story. Sige, di nga na to dampe. Saka na kay Ben Dur. Ate, ko na ya primo ko na. Ben Duran Duran na mo. na. Teka, dali lang kay si Sir Noel Amar, Araman, Arman Regalado, of course. Sige, JR Pilahio, Mayang Agaman, from Singkang Airport. Si Rowena Lopez Mendoza,
nagapasalamat man siya action leader, no? Dali lang gid ha kay Take your time. Happy birthday, Danay. Kay, of course, akon maninoy. Major Wilfredo Benuman Jr. sang Valladolid. Happy birthday! Happy birthday to you! Happy birthday! Major Benuman, good morning. Hamal ni Almer Pelorania, happy birthday gali sa iya nga sining nga tiyo kay Sunday Pelorania. Happy birthday to you. Yes. Anong kwan? Ano ang anong blowout ni Major Benuman? Ano na karon mag-reply na siya. Paano pa garo? Okay. Nagakuan pa na kuha pa siya sa iya tuyaw gali. Kita mo da? Alvarez parente na nila kuno Oo. Basta mga Alvarez parente na nila ni Mamban sige. Sa babaw pa wala mo pa na ano. Away pa? Kay Elmer, kay Maria Antoinette. Sige. Standby na ay sa aton mga balita lokal. Balitang Bayan, Numero 1. Sa detalye na sa aton nagapangunahan ng mga balita lokal, wala na nag-report pa sa Police Regional Office Holding and Accounting Unit Region 6 ang duha ka police gikan diri sa Negros Occidental Police Provincial Office nga nagpositibo sa illegal drugs. Suno kay PRO6 spokesperson Police Colonel Lieutenant Colonel Joe M. Malong, amo ini ang sanday Corporal Joseph Vergara nga nadestinado sadto sa kanto ni PNP kag Patrolman Nicolas Martinez nga nadestino naman sa Binalbagan PNP. Duha pa ni Malong pagkatapos sa ginpabalik sa ila ang ginisyu nga armas lutang, wala na magpakita pa mo ini sa holding facility, rason nga ginakabig na sila nga absent without official leave kon a wall. Palayag pa sa spokesperson, ining duha wala man nagbaton sa ginhatag nga tsansa sa ila nga i-challenge sa ila kaulingon sa sulod sang 15 sa nagkuang una nga resulta nga positibo ini sa illegal drugs. Si Vergara yara na sa summary dismissal proceedings. Samtang si Martinez naman yara pa lamang is nga kaso sa pre-charge investigation. Manumduman, 4 ka pulis ang Nokpo ang positibo sa pag-usar sa illegal nga droga sa idalong ministro ang pagpamuno ni Police Colonel Romy Palge. Nagpangabay naman ang Bacolod Traffic Authority Office ang dugang nga isa kagatos ka mga traffic enforcers sa LGU sang Bacolod. Sino kay Police Major Ruel Culanag, bag-o nga pamuno sa Bita Traffic Management Unit, sa tion nga mahatag sang syudad ang ila sining pangabay ang dugang mga enforcers na ipahamtang sa mga bangga nga wala pa sang enforcer. Dugang panikulanag ang ila sa karon ginahimo amo pagsilos ng traffic enforcer sa mga lugar nga may traffic o kung sa tion sang peak hours. Dugang panikulanag sa karon hindi patuman kabug at talakat sang trapiko bangod wala pa man sang face-to-face classes. Ang bitaw sa karon ang may kapin 450 ka mga traffic enforcers kag ining natunga sa duha ka shifts sa aga kag sa hapon. Na siyempre, na-request kami sa ato sa LGU, sa ato sa city mayors, nga madugang kita enforcers, may mga pangga pa mga hindi nato marituyan. Ato na enforcers, ginapag-extra lang, may ginasay-ko sa ito. Si Police Major Ruel Culanag. Ginkumpirma naman ni Police Station 1 Commander Major Ramil Sarona nga 8 sa siyam ka pulis nga nagapaidalom sa field training program sa idalom sa isang iya supervision ang nagpositibo sa COVID-19. Suno kay Sarona, may 16 ka pulis nga nagapaidalom sa FTP ang gin-swab test matapos nagpositibo ang ilang field training officer. Sa 16, 7 ang nagpositibo kag siyam ang negatibo. Dungan pa ni Sarona, ginpaidalom sa RT-PCR test ang 16 matapos ng isa lamang ka boarding house ang ilang nga ginatiniran. Samtang nagpositibo man sa COVID-19 ang isa ka pulis gikan sa Police Regional Office 6 kang na-assign sa Police Station 1 sa mugman ang iyas ning asawa. Ang siyam ka pulis nga nagpositibo sa virus ginpaidalom na sa 14 dias nga quarantine sa Barangay Alhis, Siyudad sang Bacolod. Nanawagan si Sarona sa iya mga kapulisan kag sa publiko nga maghalong bangon ginagasaka karon ang kaso sang COVID-19 sa siyudad sang Bacolod. Doon investigaran tan ang una nga nagpastid ang field training officer ta nga taga province
Tapos ang ginpaswag ka sila 16 sa 70 ng STO. Okay. Pagbuhat sa result, nagpositive ang 7, tapos ang siyam, negative. Ang kabayan sa pahayag ni Police Station 1 Commander Ramil Sarona. Naglabot naman sa 31,628 ang kabilugan nga kaso sa COVID-19 sa Western Visayas matapos nadugangan sa 330. Nangunang Negros Occidental sa may madamong nga kaso nga may 144 ka local cases kag 4 ka LSI, insundan sang Bacolod City nga may 57 ka local cases kag 2 ka ROF, Antique kag probinsya sang Iloilo nga may tig 42 ka local cases, Aklan nga may 18 ka local cases, Capiz nga may 16 ka local cases, Syudad sang Iloilo nga may 4 ka local cases kag Guimaras nga may 1 ka local case. Nadugangan naman sa 172 sa recoveries nga nagdala sa kabilugan nga 26,600 kag 4 ang bag-o nga napatay nga nagdala sa kabilugan nga 828. Ang Western Visayas ang may 4,198 ka aktibo nga kaso. Nasapo naman nga patay ang isa ka vendor sa sitio Bungyod, Barangay Kamang-Kamang, Banwa sang Isabela, mga alas 7 takna sang Huwebes ng gabi. Ang biktima ginkilala kay Arnold Carpina, 35 anyos, mumuluyo sa sitio Butong, Barangay San Pedro, Banwa sang Binalbagan. Base sa investigasyon ng Isabela PNP sa pagpanguna ni Police Captain Ryan Villasario, nagtawag ang kagawad sa mga barangay nga may tao sa kilid sandalan nga may pilas sang tugas ang pagbuno. Dungan pa sang otoridad, may pilas sa ilok, dulunggan kag likod sang iyasin nga liog, rason sang iyasin nga kamatayon. Tupad sa patay nga lawas ang biktima ang iyasin nga motorsiklo. Sa karon parang investigasyon sang kapulisan sa kung ano ang motibo sang krimen. Dakop naman ay isa ka menor de edad sa bypass operations ng Bacolod City Police Station 2 sa Purok Ilak, Barangay 1, Syudad sang Bacolod. Ang nadagpanag edad sang 17 anyos, soltero kag residente sang amuman nga lugar. Sunod kay Police Station 2 Commander Police Lieutenant Andy Ofalia, na-recover sa menor de edad ang 3 ka gramo sa illegal nga droga nga nagabilis ang masobra 20,000 pesos, kalibre 38 nga revolver, 5 ka mga wala man naglupok nga balas ng armas luthang kag mark money. Priso karon sa custodial facilities ng Police Station 2 ang menor de edad para sa nagkakaigo nga disposisyon. Sa duwa pa naton nga balita lokal, nagapadayon karon ang pagpangtapas sang kahoy sa kilometrahe 10 tubtob kilometrahe 14 sa Granada Alangilan Road, Barangay Granada, Syudad sang Bacolod. Nga kabayan ni sang road widening project sang Department of Public Works and Highways. Suno kay punong Barangay Alfredo Talimudaw, wala pa sa opisyal nga mando ang ipapanaog ang lokal nga gobyerno sa Bacolod, may angot sa pagpauntat sa pagpangtapas sang kahoy sa mga lugar. Ako ni Talimudaw nga madamo sang nagpalabot sang reklamo kag pagpamalabag sa ginahimo sang DPWH apang ginpahayag sini nga hindi siya makadali-dali pauntat sa operasyon bangod nga kumpleto man ang maynis sa mga dokumento kag ukon papeles. Duwa pa ni Talimudaw, handa ang barangay kag ang kapulisan nga ipatuman ang mando kung may ipapanaog na ang gobyerno. Sa datos ginhatag sa DPWH sa barangay, masobra 100 ka ang kahoy sa kilometrahe 10 to 14 kag kapin 80% na ang napangtapas sang DPWH. Sa katapusan nga balita lokal, ginpahag naman ni 303rd Infantry Brigade Commander Colonel Michael Samson nga desperado na ang New People's Army bangod sa ilang mapiot na nga sitwasyon sa Negros Occidental. Sunod kay Samson, nagapang sunog na lang sila sa mga heavy equipments kag posible may lakip ining extortion sa mga negosyante. Dugang sang Army Commander, wala naman sila sang dangpan pa tungod mismo pumuloy at nagsikway na sa ila. Nagaduda man ini nga base posible may angot naman ini sa nagahilapit nga piniliay sa masunod nga tuig. Sa karon nagaimbestigar man ang Philippine Army sa nasamit nga insidente agud makakuha sang dugang pa nga impormasyon. Priority Group A4 list para sa COVID-19 vaccination aprobado na sang National IATF. Samtang kwalifikasyon para sa luyag mangin contact tracers ginpanubo sang DILG. Ang detalye sa mga balita nasyonal sa magbalik sang Aksyon, Balitang Bayan, Numero 1.
Good morning, Mandira, sa kay Victor Tugaf, sa kay Josephine Lacson. Ano na balita, parte sa status sa mga ROF, pwede na kabiyahe pa Bacolod. Actually, pwede man yun sila ang ROF. Sige, man yung action board. Ang ROF? Returning overseas Filipinos? OFW. Agag OFW, siguro yung pwede. Oo, kahit na yung may mga positive yan, igapon ng ROF. Di ba sila naligad pa sila nagpuli? Mo na. Oo. Basta ang biyahe, ang biyahe sa mga pasulod diri sa Western Visayas, including Bacolod, sa hasta pa ni ang moratorium sa 19, no? So, muna siya. Ang moratorium hasta sa 19. O itakbalo kung i-extend pa na, pero kung hindi, pwede na sila makasulod diri, no? Basta kompleto lang ang mga dokumento, of course, no? Okay. Sa kay Kim Harvey, may agaman from Hinobaan. Pariente ko nila ni Ma'am Van ang mga Alvarez. No? Sa kay DDCRR Libres, kay Judy Bagain, Jocelyn Andrada Tiangson, sa barangay Mansilingan, ginagreet niya lang ay mother, 89th birthday karon nga adlaw sang mother ni Jesseline, no? Happy birthday to you. 89, grabe, kwerte. Maria Ko. Good morning man. Mila Javier. Ari ako nga kaupod ko niya si Mila Javier. Matoy Maranyon. Jack Pinungan from Escalante City. Joanne Bantolo, kay Maria Teresa Hovilenia, Homan Lumena, Athea Kim Riman, sa kay Marilo Dacumos, sa family Dacumos kag ulugan kuno sa Inayawan. Grace Mustre, good morning mandra sa imo. Ma'am Lily King sa London. Sige, makasend na siya kuno stars kay na set up niya lang iya nga PayPal. PayPal. Wow, sana all. Very good. Very good. Kailangan sa very good. Jocelyn Abuan, good morning mandra sa imo. Ginatam yaman si Mr. and Mrs. Sergeant Rojos ang Philippine Coast Guard. Always monitoring from Cavite. Thank you. Sige, action na ilan. Kay Alma Enriquez Alagon, good morning man sa family niya sa Enriquez kag Alagon. Family Enriquez kag Alagon. JR Maina Trihon, good morning man. Ana Sinoro. Sally Acque de Sousa, good morning from Sam Village. Kaya Andy Saludares, good morning mga pita kuno salamat. Kaya Josephine Lacson, so after 19 pa pwede na. Yes. Helen Sareta, good morning. Watching from Kapaklan, Inayawan, Kawayan. Thank you. Kay Maricel Jurisprudencia Sueta, good morning. Watching from Singapore. Kay Hugh Christ Gabriel, good morning man and have a great day. Wow! Ma'am Kelly Jelly sent 200 stars! Bye. Thank you. Thank you so much, Ma'am Kelly Jelly. Grabe, no? Sarah Afina, good morning. Shout out kuno sa mga Magapuri Villa sa staff Bulubog Town na kamo. Kag sa familya Solatra and Massville, Barangay Cubay, La Carlota. Si kanto bala si Ma'am Josephine Lacson to bala nga nagapamangkot. Ari ang Iloilo City nagpost sa ilang Facebook page. The local government units of Region 6, including Bacolod, will start accepting returning residents and APOR after the approved moratorium of travel expires next week sa 19. Subject sa respective protocols prescribed sa kada LGU. Returning residents. Amo ng ROF. Amo na ang APOR. Ano sang Apor? Kag LSI lang, di ba? Pero sige-sige ang... sige. Kag sa ato naman nga mga...
Bayan, Numero 1. Aksyon Radio Philippines Standard Time, lasay sa 22, detalye na sa aton mga balita nasyonal. Ginaprubahan na sa Interagency Task Force on Emerging Infectious Diseases ang listahan sa mga sektor nga kalakip sa Priority Group A sa COVID-19 Vaccination Plan sang gobyerno. Sunod kay Presidential Spokesman Harry Roque, ang listahan ginalakipan sa mga sektor kay industriya sa transportasyon, market, manufacturing, government services, hotels, education, media, kag iban pa. Kalakipan sa prioridad ang church leaders kag officials, security personnel sa priority industries and sectors, personnel sa telecoms, cable internet providers, electricity distribution kag water distribution utilities. Subuman nakipan sa grupo ang mga nagatrabaho sa law, justice, security, protection sectors kag overseas Filipino workers. Dala na ang na-schedule para sa deployment sa sulod sang duha ka bulan. Ginapanubo naman sa Department of the Interior and Local Government ang kwalifikasyon sa maluyag mga contact tracers sa diin. Madamo naman na nag-apply ng mga nakatapos ng high school. Sunod kay DILG Yusek Bernardo Flores, ang sang-una college graduate kung bisan ang nakalabot man sa second year college ang ginabaton sang contact tracer sa mga nakasulgilanon sa mga nagpositibo sa COVID-19 apang ginpanubo na inikasakaron agad mahatagan sang kay gayunan ang mga informal sector workers. Pero mas maayo man sunod diri kung may eksperyensya ilabi na sa pag-interview o kung nangin ahente. Kinanglan lang ang maghatag sa letter of application o kung letter of intent, certification sa barangay kung tagadiin ang aplikante kag medical certificate. Mag-aumpisa kahapon o kung nag-umpisa kahapon nga adlaw ang pagbaton sa mga aplikante kag tubtub ini sa Abril 22. Sandang yara na sa 4,754 ka mga contact tracers ang kuhaon sa Department of Labor and Employment bahagi sa tupad o kung ang tulong pangkabuhayan para sa ating mga displaced workers. Naglamot sa 8,000 ang reklamo gikan sa mga pigadong pamilya ang nabaton sa Presidential Anti-Corruption Commission nga may kangtanan sa distribusyon sa mga lokal nga gobyerno sa ginpromesa nga 1,000 tubtob 4,000 nga ayuda. Nagligad nga tuig, nagbaton man ang PACC sang 9,000 ka reklamo angot naman sa distribusyon sang Special Amelioration Package nga nagabaloro sang 8,000 kada benepisyaryo. Madumduman nga nagpagawa ang gobyerno sang 22.9 bilyon pesos nga pondo para matagan sang ayuda ang mapigado nga pumuluyo matapos liwatin paidalom sa Enhanced Community Quarantine ang NCR Plus bubble. Ginhingyo naman ni Senator Leila De Lima ang Kongreso ang ibaloon ang dalagan sang pagpatuman sa National COVID-19 Vaccination Program. Tuyo sang ginsumeter nga Senate Resolution number 700 ni De Lima nga mapalipot o kung mapadasig ang pabakal sa bakuna sa pribado nga sektor nga paghimuon paagi sa tripartite agreement kaupod ang gobyerno kag ang vaccine manufacturer. Sunod diri handa man nga magbulig ang pribado nga sektor para mapadasig ang pagbakal sa mga bakuna kag pag-insist sini, hindi na dapat nga daw upang ang gobyerno sa mga plano sa pribado nga kompanya. Sunod pa kay De Lima, sa mahuyang paghulag sa gobyerno, daw kaangay ang ginpabayan ang mga pagtinguha nga makadiskubre kag makahimo sa bakuna kontra COVID-19 sa pinakamadali nga panahon. Ginako naman ni Presidente Rodrigo Duterte nga mismo siya ang wala nakahibalo kung saan makakuha sa nagakaigo nga supply sa bakuna akong COVID-19 vaccine ang Pilipinas. Sunod sa Presidente, may yara naman sa nakuha nga bakuna ang pungsod kag may ginalauman nga amat-amat magabot. Ginpahig sa Presidente nga wala pa sa nagakaigo nga supply sa bakuna agud mahatag sa bugos nga pungsod. Ginpasiguro naman sa Presidente sa publiko nga ginapreparar na sa gobyerno ang tanan para masolusyonan ang problema sa pandemya. Sa namiluan, agud malambot ang herd immunity, ginakinanglan nga mabakunahan sa COVID-19 vaccine ang 70,000 sa kabilugan nga populasyon sang pungsod. Sa iban pa nga balita national, nagbato naman ang Department of National Defense kag Armed Forces of the Philippines ng 50,000 ka units ng COVID-19 swab test kits gikan sa Ministry of Defense sa Singapore. Sa statement, ginpahayag sa DND ng test kits gin-deliver sa Veterans Memorial Medical Center sa siyudad sa Quezon. Ihatag ang test kits sa VMMC kag AFP Medical Center. Sunod sa DND, ang VMMC nga among ginmanduan nga maghatag sa medical care sa veterans kag ila dependents. Ang yara si dalong sa management sa Philippine Veterans Affairs Office. Ang AFPMC amo naman maghatag sa medical care sa military kag civilian personnel sang AFP. Ginatugutan na sa gobyerno nga makasulod sa Pilipinas tubtob Abril 30 ang dugang nga foreign national. Sunod kay Presidential Spokesman Harry Roque,
Base sa resolusyon nga inaprobahan sa Interagency Task Force, mahimo nga makasulod sa Pilipinas ang mga dumuluong nga may valid entry exemption documents nga gin-issue sa Department of Foreign Affairs antes ang Marso 22. Una diri exempted sa travel ban ang mga diplomats kag miyembro sa international organization sumuman ang ilang mga dependents, mga foreign nationals nga nagakinahanglan sang medical repatriation kag mga seafarers nga yara sa Green Lane program. Madumduman ginistrikto sa Pilipinas ang pagpasulod sa pungsod sa mga dumuluong bangod sa pagtaas sa kaso sang COVID-19. Sa katapusan nga balita national, balik naman sa trabaho si Interior and Local Government Secretary Eduardo Año kahapon nga adlaw matapos ang 3 ka bulan nga medical leave. Sunod kay DILG spokesperson Undersecretary Jonathan Malaya, handa na si Año sa iyang mga trabaho sa departamento kag sa matikang sang gobyerno kontra COVID-19. Dugang pa ni Malaya, nakabato na si Año sang clearance sa iyang doktor kag mag-aumpisa sa pagtrabaho sa inibalay tubtub nga mag full-time. Ginbulgar ni Malaya nga si Anyo nagpaidalom sa heart operation. Si Anyo nga isa ka COVID-19 survivor ang una nagliga ni Enero 11 tubtub katapusan sa bulan pero ining ginpalawig tubtub sa katapusan sang Marso. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:27. Kag sa ato naman mga ka-aksyon, D3 ba Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:29. Happy birthday lang anay sa kay Aileen Banga, nga bata ni Eva Banga, no? Happy birthday to you. Alay nagali. Alay na naman. Banga. Ma'am Lily King, thank you gid sa Thank you so much sa stars. 100 stars. Yes, salamat gid. Bing Amangkiton, good morning kag Teresa Lina Kayaw, kay Lyser Tadi dira sa New York. Good morning. Standby na kita sa Aksyon report second portion of Aksyon, Fred Salanga. Balikay kita sa atong dugang nga mga balita sa Aksyon Balita Morning Edition. Upod gapon sa inyong news team. Aksyon, Eden Aboso. Kag Aksyon Boy Duran, una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio.